Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Gobernador kag Vice-Gobernador sa Negros Occidental nagapabor sa proposed nga joint venture agreement sa tunga sa Ignite Power kag Central Negros Electric Cooperative. Ang presidente kag Chief Executive Officer sa More Power nga si Ruel Castro ang nagpresent sang kaundan sa ilang proposed JVA sa CENECO sa atubang nanday Governor Eugenio Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer, pila ka mga katapos ang provincial board, kasubong man pila ka mga alkalde kag lokal nga mga opisyales. Sunod sa kay Lacson kag Ferrer, ila ka ginasuportahan ang among tikang ilabi na nga nakita nila nga bentaha ini sa mga konsumidor. Kabahin sang salient points sa proposal, sunod sa kay Castro amo ang mas competitive nga presyo sa bilis ang kuryente kung sa diin kabahin sa ilang nga pagagamiton ang renewable energy, lakip na ang mas estable nga supply sang kuryente. Kabahin sa ilang nga presentation, among ilang nga nabuhat sa Iloilo kung sa diin sa nagligad nga 3 ka tuig na panubo nila ang interruption frequency index o kung ang pagluntad sa brownout amo man ang systems loss. Kung matigayon gid man ang JVA, nagahinyo sila sang bulig sa mga opisyales sa paglabi sa Kongreso bahin sa pagkuha sa bag-o sining nga franchise. Kabahin sa proposal, amo ang pag-acquire nila sang 70% sa CENECO. Giklaro niya nga franchise area sa CENECO ang ilang sudlon kag ini mismo ang kooperatiba. Gani iyara na sa CENECO ang desisyon kung sino ang iga-retire nga mga empleyado. Pero bukas man sila sa pagbaton sa mag-a-apply balik sa ila. We want to make sure that there is capacity, reliability of power in Bacolod, no? in the franchise area, because if we can assure investors, no, of stable, adequate and competitive price power, reliable power, investments will come. No, and that's the same drive, no, that's motivating us. What is more advantageous to the consumer, ako na desisyon natin. Especially siguro kung si Gobernador o more advantageous sa akin. You think this is advantageous to consumers? Well, with that presentation, okay, i-compare tas kung sumoko sa services and then what is happening in CENECO. So we know that. So you'll support the joint I venture? will. Basing it also on their experience in Iloilo, I think that will be to our advantage because at least they know already how to bring down the frequency of interruptions, how to bring down the systems loss, no? Which, if this happens, will be down to the advantage of the consumers. So okay mo ko from JVA? Yes, as personally, yes, I believe, no, in the management of more power. So they're asking for help from the local government in support of the application for a franchise with Congress. Will you do that? Of course, that will be forwarded, no, to the Sangguniang Panlalawigan.